Bombo Business News. Kabombugin patuman epektibo subong nga adlaw ang dako nga pagsaka sa presyo sang liquefied petroleum gas kon LPG. Sa advisory sang Petro, nagsiling ini nga 20 pesos kada kilo ang ginsaka sang ida LPG product epektibo kay ina sang tungang gabi. Bangod sini 220 pesos na ang isaka sa presyo sang kinaandan nga 11 kg LPG cylinder. Sa sulay naman, nagsaka ang LPG price ang tubtob 17 pesos kada kilo. Sa liwat 17 pesos kada kilo, epektibo alas 6 subong nga aga. Sunod sa duha ka mga kompanya, gina-reflect sini ang international contract price ang LPG para sa bulan sang Abril. Sa data nagikan sa Department of Energy as of March, ang presyo sang 11 kilo nga LPG tank nagatupa na sa 818 pesos tubtob sa 1,128 pesos. Una na nga nagpandam ang LPG Marketers Association nga posible makalabot ang presyo sang isa ka LPG tank sa 1,500 pesos sa Abril, bangod sa mataas nga balayran sa shipping, bangod sa paglain sa mga ruta dito sa Middle East samtang nagapadayon ang giyera. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Kabombo labi pagid nga nagsarurot ang baylo sang piso kontra sa dolyar matapos nagsarado ang trading kahapon nga 60 pesos and 75 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. Sa liwat, 60 pesos and 75 centavos baylo sang piso kontra sa dolyar. Nalapawan sini ang anay all-time low nga 60 pesos and 69 centavos nga na-record sa tong Marso 30. Sang Marso, ika-8 na ini nga kahigayonan nga na-record ang all-time low nga baylo sang piso kontra sa dolyar. Sa iban pa natin ng exchange rate, yan base ini sa closing transactions ng Bankers Association of the Philippines o BAP kag Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP kahapon sang hapon. 60 pesos and 75 centavos baylo sang US dollar, 7 pesos and 75 centavos ang baylo sang Hong Kong dollar, 47 pesos and 5 centavos baylo sang Singapore dollar, 16 pesos and 19 centavos ang baylo sang Saudi Rial, kag 69 pesos and 63 centavos baylo sang euro.